Kag sa Good Vibes San Carlos City ginkilala sang DENR bangud sang maayo nga practice sa pagkuha kag pag-dispose sang basura. Kung libuton ang syudad ng San Carlos, makita kung paano gina-maintain sang syudad ang katinlo sang palibot. Sang Lunes, ginkilala sa Department of Environment and Natural Resources ang syudad sa San Carlos para sa best practices on ecological solid waste management sa ilang 25th anniversary celebration sa Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 kahapon sa Quezon City. Ang award ang ginhatag sang DENR Environmental Management Bureau Concurrent Director kag Assistant Secretary for Environment nga si Jacqueline Kaankan, kag ang award ang ginbaton ni San Carlos City Sangguniang Panlungsod Committee Chair on Environmental Protection and Natural Resources, Engineer Arthur Batomalake. Kaupod si EMB Negros Island Region OIC, Vicente Los Bañez. Ang pasidungog ang ginhatag bangod sang panibag-o nga sistema kag community-driven nga paghakot kag pagpilak sang basura nga sarang masunod sang iban nga mga LGU sa Pilipinas. Ang San Carlos ang nagapractice sang segregation sang basura sa landfill area kung sa diin ginaseparar ang mga plastic kag ang mga nagakadunot nga mga basura. Ang San Carlos City man ang pinakauna nga LGU sa Negros Occidental nga wala nagagamit sang plastic sa mga merkado nila. Masobra na sa isa ka dekada sang ginsuguran ini sang LGU. Ang syudad ang nagtiglawa sa Negros Island Region sa ceremony.